Sa Good Vibes, nakatilaw ka na bala sang rabbit meat. Kag nakahibalo ka mo bala nga ang kape sa probinsya makakompete sa kape sang iban nga probinsya. Kag nakatilaw na ka mo bala sang tsokolate nga ginahimo diri sa Negros, ina pila lamang sa gina-display kag sarang matilawan nga mga produkto nga locally sourced nga yara karon sa isa ka mall. Yaring report ni Romeo Subaldo. Lechon nga rabbit. Valenciana nga ang subak nga karne sang rabbit. Adobo nga rabbit, kag barbecue. Libre ini nga ginapatilaw kutob sa mga nagasinulod sa booth sang locally sourced agri-fishery fair sa main atrium sang Robinson's Place, Bacolod. Sunod sa chairman sang United Negros Island Rabbit Meat Producers Association nga si Jovel Doren, luyag nila i-educate ang mga Negrense nga ang rabbit hindi lamang hinuptanan o kun mga pets, pwede ini kanon kag mas healthy pa. Inigani ang ginarecommend sa mga doktor nga karne para sa mga cancer survivors. Ang mga kakaon ang nakabalo nga kung anong benefits ng rabbit. Pero yung iban, pa na sila. Kaya natabi nga ipet ang rabbit. Oo, cute ko na sang rabbit. Pero mostly, ang nakakaon is ang nakapilaw na. At mga health conscious nga tao. Mismo si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nagtilaw sang lechon kag sang nagkalinlain nga putay nga himo sang karne sang rabbit. Sa kape naman, may mga varieties sang kape nga produkto sang Minoyan sa Murica nga sarang makakumpit sa Batangas kag Sagada Coffee. Pila lamang ini sa mga produkto sang Negrense farmers nga sarang mapabugal. Mayara man sang mushrooms kag mga produkto pareho sang siomay kag empanada nga himo man sa mushrooms. May tsokolate nga made in Negros. May pasta nga himo sa Lucos kag mayara man sang himo sa utan gikan naman sa Sagay City. May preska nga mga organic vegetables kag mga produkto nga gikan man sa utan. Pila lamang ini sa mga produkto nga ginadisplay kag ginapatilaw sa karon sa locally sourced. Sunod sa kay Joseph Sean, Operations Director sa Robinson's Place Mall, na pensaran sang ila kumpanya nga mangintaytay sa tunga sa mga mangunguma, kag producers, kag sa mga consumers, ilabi na karon nga may pandemic. Gani gintanyag nila ang ilang mall nga mangin venue nga wala sa bayaran ang mga mangunguma. But we also expect that the exhibitors would sell their products at a very low or very reasonable prices to our direct consumers, creating a win-win situation for buyers and sellers, creating as well a viable business opportunities for the exhibitors, especially in this time of, difficulty. Santo naman ini sa tinutuyo sang Provincial Agriculturist Office. Gani nagdala sila sang 17 ka mga exhibitor sa mall nga nagatiglawas sa masobra 1,000 ka mga farmers. Siya ginalink naton ang mga aton nga farmers and fisher folk nga sa diin ang ilang mga produkto aton ma-link sa mga consumers. Mismo naman ang gobernador ang nasurpresa sa pag-evolve sa mga produkto sang Negros. First time niya makatilaw sang rabbit meat, kag nanamitan siya. Nagpasalamat siya sa tagdumalahan sang mall sa paghatag sang libre nga venue sa pagpasundayag sa mga local products sang Negros Occidental. Iban diri sa ila, luyag niya mabuligan kag makonect sa dalagko nga mga kumpanya. I asked them if they sell coffee in one of the brands here in Negros. They said wala pa sila contact, but I will try to connect them with the Villar group if they can buy their coffee from our farmers. Ang locally sourced nga agri-fishery fair and exhibit ang nagsugod subong nga adlaw kag bagalawig tubtob Oktubre 14.